Mayong hapon, yaring nagapanguna nga balita. Lokal nga panguluhan magadunar sang 2,000 doses ang AstraZeneca vaccine sa kada banwa sa probinsya sang Iloilo nga miyembro sang Metro Iloilo Guimaras Economic Development Council. Kag mga manunudlo sa idalom sang Iloilo City Schools Division nakuha ang kampyonato sa National Teachers Got Talent 2021. Ginkalipay ni Mayor Jerry Treñas nga nagapangaduang syudad sang Iloilo sa National Capital Region sa may pinakamadamong individual nga nabakunan kontra COVID-19 bangod sa wala untat nga vaccination program sang syudad. Sang Oktubre 5 base sa listahan sang Iloilo City Government, 50.27% o kung 263,907 na sang target population sa syudad ang fully vaccinated, kag 62.28% o kung 326,965 na ang nakabaton sa first dose. Samtang, magadunar man ang lokal nga panguluhan sang 2,000 doses sang ginbakal sini nga AstraZeneca vaccine sa kada banwa sa probinsya sang Iloilo nga miyembro sang Metro Iloilo Guimaras Economic Development Council o kon MIGEDC. Nalakip diri ang banwa sang Leganes, Oton, Pavia, San Miguel, Santa Barbara kag Cabanatuan. Sa Guimaras naman, amang banwa sang Buenavista, Jordan, Nueva Valencia, San Lorenzo kag Sibunag. Pagatagan man sang 100 doses ang AstraZeneca vaccine ang kada hospital kag dialysis center sa syudad sang Iloilo, agod mabakunahan man ang ilang mga pasyente. Duyag lamang sang lokal nga panguluhan nga magbulig sa mga kaingod sini nga mga banwa agod mapadasig ang paglabot sang herd immunity. Nakuha sa mga manunudlo sang syudad sang Iloilo ang kadalagan sa National Teachers Got Talent 2021. Sa 246 ka mga grupo sang manunudlo sa bugos nga pungsod nga nagpasakop sa kompetisyon, madinalagon nga nakuha sang Iloilo City Teachers in Performing Arts ang kadungganan. Sa bawat araw. Sa ila ginpasa nga performance video, maluwas sa ila pagkamasinampaton sa patag sang musika kag pagkanta, ila man ginpakita ang katahom kag katinlo sang syudad sang Iloilo. Ining aktibidad ang kabahin sa pagsaulog sa National Teachers Day nga nagahatag importansya kag pagkilala sa mga manunudlo nga nagapadayon sa ila advokasya nga maghatag sang maayong edukasyon. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Level Up Patrol. Ako si Divine Singh.